Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:55. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 4:57. Sa liwat, mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental. Of course, ang ato sining mga aksyon dira sa Negros Oriental. Ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa Kutob Malabayan, sa Kutob Malabutan, nga signa sang Aksyon Radio Bacolod. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan Aksyon Report Afternoon Edition Martes na presentation. Petsa 28 bulan kita sa Abril, sa gihapon nagapabilin sa tuig 2020. Sa Martes na mag-edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinanda, liwat naman aton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi nga mga balita, mga informasyon, balita nga inyo mabasahan sa pamantanaan lokal buwas. Una, babatiam diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Martes na presentation. Obdan magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Bugal sang Valladolid, dulid nun akon kasi Mario, Sir Elray Dotilios. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa silinga palatuntunan, tungod man sa COVID-19, may mga adjustment kami sa amon programa, especially sa anchoring.
Basta gani Martes nga adlaw automatic kita ang magapungko temporaryo sa trono ni Loverboy Action Marlon Hinovea. Talos na ako diri Action Eric Magbanwa. Opdi ako sa nabilin isa ka oras nga palatuntunan inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Sa gihapon ang pagtutok sa aton sininga News Center. Bisan diin ka nang magliso, magpamati, maglantaw, mapadyaryo man, mapatelebisyon man, maparadyo man, nagapanguna ang balita sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Sa pinaka-latest nga report sa Department of Health o kon DOH as of 4 o'clock sining hapon Abril 28, bulletin number 45, ang DOH sa bilog nga Pilipinas naka-record na 7,958 kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Ang Western Visayas may ara record 63 ka mga kaso. Sa bugos nga Pilipinas 7,958 na ka mga cases sang COVID-19 ang na-record sang Department of Health. May nag-ayo, naglabot na sa 975, pero ang patay naglabot naman sa 530. Amo nang pinakaulihing bulletin number 45 nga ginpapanaog record sang Department of Health. That's why ang aton nga gobyerno sa pungsod Pilipinas, ang aton nga mga city, provincial government, sa nagkalain-lain nga mga distrito, sa nagkalain-lain nga mga probinsya, way nagahatag kumpiyansa. Apisan nga may mga lugar na sa pungsod sang Pilipinas nga gin-downgrade, bot silingon ginpanubo, halin sa Enhanced Community Quarantine o kon ACQ, ginpapanaog sa General Community Quarantine o kon GCQ. Pero may mga lugar, may mga syudad na kung sila lang ang pasugtan, kung pwede lang, hindi lang gid anay ipapanaog sa ginatawag nga GCQ ang ila syudad. Isa na diri ang syudad sang Bacolod. Sinigid lamang nga hapon sa sesyon nga ginpatigayon sa syudad sang Bacolod, unanimously ginaprobahan sang City Council sang Bacolod, nagpasar sa isa ka resolusyon nga nagahingyo sa National Interagency Task Force on COVID-19 nga kung mahimo imintinar ang Bacolod sa ECQ o kon Enhanced Community Quarantine. Kaya isang damlag pa nagpagawa sa anunsyo ang presidente, no less than ang National Interagency Task Force ngang Bacolod kag Negros Occidental from ECQ gin downgrade sa GCQ. Amo to bala kagabi ang palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran sang damlag pa sa programa ni Action Brian kung siya lang pasugtan ang personal opinion niya, hindi sa gusto nga ang Bacolod ipaydalom sa ginatawag
nga general community quarantine. Mas pakamayuhon sang syudad halin sa Mayo 1, tubtob 15 nga ipabilin ang Bacolod City sa ginatawag nga enhanced community quarantine. Amuning rason kung nga ang nagpapasar sila sa resolusyon karon ginawa nga hapon nga unanimously ginaprobahan sa City Council nga nagahingyo sa National Interagency Task Force on COVID-19 nagaapilar kag nagarekomendar nga nagasiling, Sir, Ma'am, ang Bacolod hindi lang na ipaidalom sa ginatawag nga GCQ kundi i-maintain sa ginatawag nga ECQ. Kay mismo ginalantaw man sa aton nga city government sa Bacolod nga daw ka premature pa nga ipaidalo mo sa GCQ ang Bacolod. Kaya sa ruyat tag sa hindi, may mga ginamonitor gyapon person under investigation. Way labot gati may mga nagasululod kung kaisa nga mga balita nga may positibo pa sa ginatawag nga COVID-19. Tikita mo ang classic example, aray lang ho. Ang classic example, ang Domingo nga adlaw, kundi lockdown, totally lockdown ang Bacolod kung Domingo. Kansilado ang natawag nga home quarantine pass, pero in spite sina kadalagko pa nga numero sa mga persona ang magkaladakpan, tiyabi, indikasyon, hindi may kaitanan, maisip mo lang inisya sa tudlo, sa Bacolod, damo gyapon tig-abagol. Damo gyapon sa lawayon. Si Pabla, total lockdown Domingo, wa isang may maglagaw, nga tao, wala sa salakyan nga magbiyahe, pero may ara gyapon. That's why, ang worry sa aton city official sang Bacolod, no less than Vice Mayor Ercid Familiaran ang ginatawag nga second wave. Ditungod sining ginatawag nga general community quarantine, naging downgrade ang Bacolod. Ang ginakulbaan din ni Vice Mayor kag sa mga city official sa Bacolod nga base kung magdamo pa ang mga biktima because ng taho may tsansa kag may ligwa nga makarandadi kag makawalda-walda. Amo na ginawori gid sa aton sini nga pungsod Pilipinas, especially Bacolod City. Yamak mo, amo ni ang dako gid nga problema naton, ang natawag nga second wave. Kasi may tsansa ng tao mo, may tsansa ng tao maglagaw, magsakay, magpanindahan, pinagusto lang. Plasti ang aton nga mga basar, ang aton nga mga dalagko nga malls, whether we like it or not, mabukas giniya. Di paano mo na makontrolar? Kaya kung kaysa nag-salalamo man ang anunsyo sa aton Malacanang, kung kaysa sa mga anunsyo man nga ginapalayag sa aton nga mga city kag provincial government, nagakontradict kung kaysa sa mga patakaran nga gusto nila matabo sila nga banwa sa ilang syudad, sa ilang probinsya, i-anunsyo sa Malacanang amo ning dapat himuon, amo ni silang matabo. Disgrasya, karambula ang informasyon para sa tao. Kita mong tanan gali nga malls babukas, tapos ang mga RTW pwede ka display da. Di paano ta na malikawan ang tao, paano ta na makontrolar? Hambal pa sa Malacanang ni Presidential Spokesman Harry Roque, siling niya ang mga malls dapat pabaskugon ang kwan, pabaskugon ang ila aircon. Ay animalis puertes. Di masagang mo bilang tao nga maglagaw, magrandadi, magwalda-walda. Ang tao subong niya uhaw sa ginatawag lakwatsa, sa tuntuod lang. Uhaw nga mag-mowling.
Uhaw nga mag halubelo sa mga grupo nila. Di ba punggan mo na sila? Hindi mo na sila mapunggan. Kaya nga, dako ang tsansa. Amo nang gina-forecast, kaginalantaw sa aton city official sa Bacolod. Kaya mo nang kasiling ko, amo ining rason ko nga dapat ugyunan ta ini. Ang keywords diri, disiplina. Disiplina ang kinahanglan para mabatuan ta ang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Tanawa ba mga pungsod nga may disiplina? Kahapos lang sa ila. Kag wala gani matamaan gid sa mga biktima, even sa mga nagkalamatay, kati sila mismo, kagalingon nila, ginadisiplina nila, teatro niya, may batasan kita nga mga Pinoy, na hindi magpamati sa ginamando sa katong gobyerno. Kung isa ginabuyayaw ta pa, ginapasipalahan ta pa, ang aton nga mga frontliners, tiyabi, ginang kustisyada. Amo ng problema nga dako nga ginatubang subong sa aton syudad. Sige lang kayo may chance, karon tala kayon ta natugang sa aton siningapag pangalagad Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:11 na. Nano ang mga balita nga dapat naton tutukan sa atong siningapag pangalagad. Bantayan yung report ni Action Eden Aboso nagkuha sang trono ni Action Marlon Hinevaya, mga returning Negrenses nga natalana buligan sang provincial government nagdangat pa sa masobra 1,400 tiyama ko ni. Ini problema tama ni ang pagalabot sa aton nga mga seafarer nga na-stranded, ang pagalabot sa aton nga mga OFW nga na-stranded, kadako ini nga problema ang ginhatag sa city kag provincial government Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balita sa City Hall, Vice Mayor Familiaran nagklaro nga nagapabilin nga positibo sa virus si COVID-19 patient number 5 sa syudad sang Bacolod. Di ariyo, classic sample, ariyo, positibo. Oh. Diba si lumapta ng virus sa iya, patay kang bata ka? Sa Western Visayas, nakarecord sa isa ka panibago nga kaso sang COVID-19. Ang mga balita sa nasyonal, ginatutukan man sa atong news center, mga korte nga yara sa lugar nga napaydalom sa General Community Quarantine, magabukas umpisa. Ari na, Mayo 4 na. Para sa urgent matters, sulat ni Armed Forces Chief of Staff Santos sa Chinese official nga nagapangabay sang bulig agod magbakal sang bulong para sa COVID-19 ginbawi na. Ano gina ko nagkapangayo ka bulig ka? Sala bala sa tao nga magpangayo bulig? Kaya nagpagawa ni isang statement si AFP Chief of Staff pa Santos, nagapangabay ka ng pangayo bulig nga magbakal bulong sa China, kaya may napaayo to sa COVID-19 mo. Siya yan napagawa official statement, permado ya. Pero ini nga hapon, ginbawi yan ako. Tugol sining ulo iso-iso bla. Spratly Island nga ulo isyo ni. Pilipinas may pagligwat angot sa listahan sang lugar nga ipaydalom sa ECQ umpisa sa Mayo 1, Tob-Tob 15. Kamara magasunod sa anuman nga measure nga ipatuman sa Malacañang bangod sa COVID-19. Sa piya kabahin 38 ka staff sang RITM naka-recover na sa COVID-19. Good news ni. Para makabalik mas sa trabaho nila eh. Problema ta subong sa mga nurses, doktor,
Medtech. Mayo kay nakaginhawa ni 38 ka-staff sang kon RITM di posible balik ini sila sa ila trabaho. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:14 na. Magabalik ang inyo sila patutunan dugay-dugay. When we come back, report na action dyan. Kadumdug mo itong bata itong si COVID Marie. Si COVID Marie bla to. Itong bata bla nga ginbunag. Ang amay ito tresika driver daw, e-bike driver. Hindi na nga ito bulig, nanawagan to ang mag-asawa. Sa maayo nga pala, mapati ka mo. Damo-damo man ang natipos ang Action Radio. In cash kag in kind. Pasulod si Jan to, si Jan. Sige, pasulod sa Action Jan. Kay ginpadulungan, hindi ni Action Jan. Pero advice ni station manager, kay iton over ining mga bulig bala para kay baby COVID Marie. May mga diaper, may cash, Action El Rey, no? May ara nga bibiron, may mga diaper, ha? Nga ginhatag sa sining para kay COVID Marie, baby COVID Marie. May ara pa gani kuno Action El Rey nga nabunag man lalaki si COVID Jan. To kayo ni Action Jan Diaz. Diba si hopefully mabuligan man ni siya, no? Tisubong komisyon ni station manager si Action Jan na ito over ining kwarta ang mga bulig, mga gatas, diaper, bibiron sa kay baby COVID-19. Baby COVID Marie, no? Ara si Action Jan upo diyang ginikanan sa isa ka lugar diri sa Metro Bacolod para nga iton over formal ang ining mga bulig kag ang kutob sa mga nagbulig babatian Manila bisan paano may konsuelo man sila nga ara git really nagdangat na batong sa nag-asawa ang ila sila nga bulig. Dari sa Action Jan Diaz sa Patrol. Jan, may hapon, please come in. May nga po Action, Eric. Sa tuntanan nga mga ka-Action ang patrol live kita sa area sa Purok Masagana sa Kopinay sa Barangay Takuling Surad sa Bacolod. Upod naton diri nga nagdulong no kay protocol naton. Upod naton si Kagawad Rodolfo Toledo sa Barangay Takuling. Ang tiglawas subong hapon ni Kapitan Lady Gles medyo sa kusako si Kapitan kay may mga ginakita siguro. So dili nagupod sa aton karon nga hapon si Kagawad Toledo sa mga taga Barangay Takuling. And we have also on behalf of Police Captain Elmer Bonilla, si ang ila Deputy Station Commander, si Police Executive Master Sergeant Artus Esquadra, sir, no? Esquadra. And upod man din si Patrolman June Ray Salinas, kag si Police Corporal Hanilin Tilaes sa area karon nga pon. So sila di po naton subong para ang area para masulod nato ng pila ka preventive measures. And sa tubang nato na ready subong si baby COVID Mario po diyaman ang iya din nga maginikanan Action Eric. Okay. Kaya ma-turnover kami dali isang pila ka mga dominations nga natipon sang Diwa Isaac sa Radyo Bacolod dikin padala diri, no? Bakit ano sa to sining live feed sa to sining Facebook dyan? Yes, Action Eric. Dara. And doon ito ko naton siyang statement man, of course, advice lang from the barangay and from the police later on available Action Eric. Kanong advice sila sa pamilya diri, especially nga donation ini, no? Okay. So sila ni Masa Kabalo, especially in terms of donation paano kami sa pamilya, of course, kay ginbulig sila. Una ko tinikuha sa statement, okay, ang mag-asawa, no? John Joaquin Tupas, 23 years old, naman ni amay ni COVID, Marie. And then, in-name mo kaniga? Colleen Tabesa. Colleen Tabesa. Amo naman ni ang mother, 20 years old, Action Eric. And then, hindi man makamba si COVID Marino. Kaya siya. Pero alis sa mga naman subong, natuyo, kurong baby, no? Pero palilayo na kami para may social distancing, Action Eric. Okay. Well, anyways, karon nga po, pinanan niya sa ka-days yan, subong? 15 days. 15 days na sa Action Eric, no? So, last few days, bin-feature natin si COVID Marie, no? Sa Facebook, sa Action Radio Bacolod, di ba lang kayong si COVID. Amo ito nga nag-trending, sa kagdamo, Action Eric ang nagpadangat siyang bulig. Yes. Una ito na dahil siya, again, tell us gani, paano nga na pangalanan sa COVID Marie gani? Sa tungod sa sa aton nga sitwasyon sa mga krisis nga kuanti ko yang ngalan nga COVID para nga bali stress para sa akon nga hindi nga
recess nga na kayanan ko nga at para nga makipakita sa tao na kaya tanay ka makita kung paano magniligay ang tao ka una. Pero ikaw, di ba, nang first baby nyo nga doon, no? Oo. And then, ako nag-decide ka mo COVID, marikit, babae mo, no? Pero anyway, nang dugay nakita mag-upod ka doon sa mo? Nang 1 year pala. 1 year pa lang. Okay. So, sumong may atag kami nga donation, no? Para inigit COVID mari, pero hindi ni alin sa amon. At di kagawad, kagang police para may proper lang nga turnover, abi. Ang buli ka rin na sa mga listeners sa Action Radio. Apo, ang mga nag-register sa anak surat, may acknowledgement to begin prepare. Pasalamatan natin si Mr. and Mrs. Virgilio Cervantes Jr., si Ma'am Jerel Batisla Ontaton, Ma'am Megan Lanaza, Hilda Gayapas, and Mr. Sunny Boy Magsipok, no? And then may mga kinds madriga ginatag sa pila ka mga police officers sa Bacolod City Police Office. Ay, gali, meron man sila dala? Yes, Action Eric. Aha. And si Ma'am Sharon Faith Villacampa, no? So may mga bakit dali nga ginatag. Ipagi sa Action Radio, turnover na to, no po ng barangay, diri sa ila mismo, Action Eric, ang ining nga mga donations. Sir, mayari kami tinatag si mo, it's 7,200 pesos. Do sobra pa na siya kagawa, nakabaton sang sap. Oo, sobra gini. 7,200 pesos ang ibo mo baton. Ang iyari para sa baby, no? And then mayari kami dito 2 boxes sang goods, kag 2 plastics sang mga goods man, mga diapers, may mga milk, may mga bagot ang mga bayo, mga iban, naging panagtag. So on the behalf of masiling mo, abi, no? Sa mga kagawad, sa mga donors din, no? Nung imo nga pagpasalamat sa ila. Okay, sa tanan nga nagbulig sa akong nga bata, ang kagawad, ang mga ready subong tipon, kagang muman nga nagbulig agi sa Action Radio, salamat kityo tanan ka, God bless. Okay, of course, para ni sa samtang in-have community quarantine, ari ding, para sa baby ginis mo. Okay, ang para din sa baby. Oo. Ikaw, ma'am, bilang Iloy, no? Anong masili mo nga, of course, nagbulig yung bata? Salamat gid sa nagbulig sa amon, kung sa mga donors nga nagbulig sa mga sa bayo, sa tanan nga nagano. Salamat gid kay God bless kay sa Action Radio. Okay. Thank you man, no? Anyway, i-turn over ko na sa inyo, dukay-dukay, ng ang cash. Mga ilang kagawad Rodolfo Toledo, sa Marita Kuling. Ikaw may kagawad, of course, ibiling isabi ka amay. Ano ma-advise mo din sila sa pagpadako sa mga bata? Ano kaya rin sila? So, mayong hapon sa tanan, una-una, I'm Kagawad Rudy Toledo, Barangay Takuling, representing our Barangay Captain, Councilor Liddy Glaze Palin, and the Council of Takuling. First of all, of course, we would like to express our sincere appreciation and thanks for the noble and lofty objectives of the management and staff, the personnel of the DYAC Action Radio for making this great action possible to our constituent in Barangay Takuling. And also very thankful to our frontliners, the men and women in uniform of the Station 6 of Bacolod City Police Office. And we'd like also to express our reminders to our constituent that we hope that these great things that you receive will sustain the needs of the child and can help to your living while we are in the time of exigencies. So once again, may the donors of this great who made possible will and the tribe increase. Thank you and mayong hapon sa tanan. Sige, si Kagawad Rodolfo Action Eric, no? Toledo, sa Barangay Takuling, ito na ba yan? To reminder sa pamilya din makabaton, subong. Si Sir na lang, Sir Esquadra, reminder lang sila, of course, para maproteksyonan ng baby, ano yun, bilang on the part of the frontliners, sir. Mayong hapon sa tanan, no? Kay Action Eric da, sa Action Radio. In behalf, no, sa amon nga Station Commander, Police Captain Bonilla, kami ang Police Station 6, nagpasalamat yun, no, sa Action Radio, nga natagaan bulig ang ini nga mga ginikanan nakabatong subong sang
bulig no halin sa ato nga mga donors sa pagtanging magbuskid sa aksyon. Ang maambal ko lang sa ila no sa subong mga dawara sa subong sa krisis no gamiton ginila sang insakto ang bulig nga nabaton sa ila no para gid sa ila nga baby. Okay. Sir, thank you. Action, rekabatan natin si Kagawad, si Police Executive Master Sergeant Esquadra dari sa area mismo. So ito na over na mo dari ari na din mga boxes sila balay of goods ang cash ari na madilak sa rek. May proper acknowledgement ito dari para for proper audit sa ato naman nga donations. So lahat ginapasalamatan nato na tanan nga mga donors nga nagbulig agin patag sa pagsalig sa Radyo Macoredaction Direct para mabuligan ining pamilya mismo and especially para dari sa kay Baby COVID Marie Action Eric no. So far sa liwata. Sige sir, thank you. Madamo nga salamat. Okay, damo gid nga salamat sa inyo nga tanan. Sige, Action Eric, amo nang sitwasyon rin natin sa lugar. Okay, kamustang bata? Okay naman, ginaulit-ulit ni Action Grey. MG, smile ang bata. Sige, tamat. Katag, tulog ko rin baby, no? Oo. Healthy man tila ka pounds? 2.66. Isang subong niya. Oo. 3 kilos. 3 kilos na. Kadasig sa movement ng iyang for 15 days. Okay. Healthy ang baby, no? Actually. Importante, ari lang yung safety lang, ha? Oo. Okay, para, kung ano mga preventive measures inyo So, anong plano nila sa kwarta na dyan? Ano plano nyo sa money? Sa kwarta nga yatag sa inyo? Yung tapos si Quarantine, baklan sa bayo. Pinanglano nyo, Jed? Pinanlano nyo, Ang best feed ko sa subong. Oo, the best feed ko sa. Yung pinaka-problema doon naligat ang diet first, no? Kasi diet yun. After na, may dali ko yung mga essential. Oo, damo. Yan siya. Baklon. Oo. Para sa baby nga, Oo, sige. Actually, Rick. At least makita tang bata sa itsura pa lang siya mo dala nga live Facebook. Makita ang nga ka na yan sa itsura sa bata, no? Gani, Eric. Taho, madamo ka daya over social media, actually, Eric. May pares sa COVID dyan? Ha? COVID dyan? May pares ng bata? I-discover na pa later ang pares sa sila pero may information. Sa COVID dyan, Luto actually, kayo mo pa? Gani. Anyway, isa mo na pinakaroon natin yung institutions area mismo sa Purok Masagana Sunod naman. Ang barangay Sunod sa Bacolod with Kagawad Rodolfo Toledo and na Police Executive Master Sergeant Artus Esquadra kaya dari mismo sa pulian ni Baby COVID Marie. Rekta sa Badol ang taglibot sa Bacolod Action John D. Sunod sa Action sa Bacolod Action Radyo. Nasa balita, nasa aksyon. Very happy Action John Diaz live report dira sa area sa Purok Masagana Barangay Takuling upod sa kay Kagawad Toledo and the rest sang personnel sang Police Station number 6 ginpadala ni Police Captain Elmer Bonilla. Salamat gid sa aton nga mga donors sa mga nagbulig kay Baby COVID Marie. Ang inyong bulig ara na napalabot namon in cash kag in kind sa mga nagapangamuyo. Salamat gid. Aton over naton ang masobra 7,000 cash nga kwarta agin tipon-tipon ta sa bulig sa aton nga mga listeners. Kag ang in-kind, gatas, ang mga diaper, ang bibiron, kag ang makinanglanon sang bata. Salamat gid, no? Ang inyong nga bulig para kay COVID Marie. Dako na nga bagay sa mga kasawa. Nga bisan paano ti sa ilang nga panawagan, may positibo nga nag-responder. Amo ni ang manami nga sitwasyon kung nga ang sa amo ni nga mga sahi sang problema basta nagabinuligay nagamagan ang problema. At least nagaganhagan ang kalbaryo kag problema sa mga kasawa sa positibong aksyon nga nahimo sa aton nga mga listeners. So, hindi lang gusto magpalawag sa ilang ngalan na nanging servi anonymous. Whoever you are, wherever you are, Christ count on you. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:29. When we come back, report ni Action Radio Labosok Action John Condel Salazar. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang ining balita.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization. Balik diri sa ato sa nga pagpangalagat Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:37. Balikan na report na gikan sa ato sa nga mga patrol na unit reporter sa naunta report ni Aksyon na Edwin Aboso gikan sa Kapitolyo Provincial. Mga returning negrenseso nga tara na buligan sang provincial government nagdangat na sa masobra 1,400. Di din sila ipamutang sa aton nga provincial government man. Nagdamo nga nagsaka ang iya sining hilanat. Aring report ni Aksyon Edwin Aboso. Line number 3, Aksyon Edwin, may hapon. Please come in. Aksyon Eric din na pahayag ni PDRMO Zipard Kaelian, magyara pa sa 1,461 ka mga registrants at natalana nga ila buligan kag iproseso agud makabalik sa probinsya kag makapauli man sa ila tagsa ka banwa kag syudad. Tisod kay Kaelian, padayon sila nga magabulig tubtob makapauli ang pinakaulihi nga negrense nga luyag magbalik diri sa probinsya sa pihak nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Tidukang pa ni Kaelian, ila ginasunod ang protocols kag ginapatuman man ang 14 days quarantine period para sa mga nagaabot agud nga mas masiguro nga hindi maglapta ang virus diri man sa probinsya. Kinahanglan lang Aksyon Eric sunod kay Kaelian nga may nagakaigo nga dokumento. Ilabi na ang certification gikan sa National Interagency Task Force agud makabiyahe sila papauli diri sa Negros. Di ginpahayag ni Kaelian nga mahibaluan kon makapauli na sila bangon nga ginatawgan kag ginapabalo sila sang otoridad apang limitado kag amat-amat gid lamang depende man sa availability sang eroplano subong man sa clearance nga ginahatag sang IATF national sa probinsya. Naibaluan sa karon may 105 ka mga persona ang naka-quarantine sa EB Magalona facility kag natalana nga sa mga masunod nga inadlaw
may 33 na nga iga-release samtang nagapabilin man ang 63 ka persona sa Mambucal Resort nga ti kumadumduman ginhimo man bilang quarantine facility kag sa sini nga mga inadlaw Action Eric ngay natalana man nga 41 nga iga-release Action Eric kay ti sa karon naka-record na sang first drop ang Provincial Health Office. Gikan man sa pulo ka adlaw nga sunod-sunod nga pagdamo sang record sa mga PUMs diri sa probinsya. Sa report gani nga ginhatag ni PHO Nurse Francis Christian Grupe nga sa virtual COVID-19 update report sang probinsya, may ara na lang nga sa karon sang 919 ka mga PUM samtang may 39 naman ka suspected cases. Dugang pa ni Grupe Action Eric sa kabilugan, may 322 na ka mga swab specimen ang ilang nga ginpadala agud nga matest. Kag sa nasambit nga record, kumadumduman 4 na diri ang nagpositibo, samtang 218 naman ang nagnegatibo nga ginabugusan sang 109 ka mga suspected cases, 30 ka POMs, 11 ka close contacts, 67 ka healthcare workers, kag isa ka repeat test negative na tanan. Kag sa karon may ara pa sang 100 pa ka reports Action Eric nga ginahulat nga ginabugusan naman sang 30 ka suspected cases, 5 ka PUMs dira, 54 ka close contact, 8 ka healthcare workers, kag 3 naman iya ka repeat test. Amo na lang karon ang ginahulat-hulat man Action Eric kag pinatalana nga alas 7 karon sa gabi no. May mga seafarers naman nga mag-aabot nga Negrense upod man sa mga Bacolod nun, mag-aabot sa karon sa Bedco Port alas 7. So ang 28 na ipadala naman Action Eric o transport naman sa Ibi Magalona facility para man sa 14 days na quarantine period. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso, umisang balita production sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Action Eden Aboso, tiyan mo nang huol kag problema pa nga atubangon sa atong sining provincial government even sa syudad sang Bacolod. May hapon dira kay pare Nono Aguisando sa kay Mrs. dira mayong hapon gid sa kabataan niya sa kapuhan niya da sa pare Nono Aguisando tara sa muna nagapa hunay-hunay sa mansyon niya dira sa barangay Manuling Banwas ang Kawayan siling niya kabay lang pre nga hindi lang anay ipadayon ang ECQ sa Bacolod i-GCQ lang anay kaya doon nag-ginegosyo, doon nag-kuanagid, doon nag-baranagid. Siling ni Parinono Aguisando. O depende pa na pre. Ito nag-pass ang resolusyon ang Sangguniang Palunsod sa Bacolod. Na nag-request sa National Interagency Task Force on COVID-19 nga i-retain ang ECQ diri sa siyudad sa Bacolod from May 1 to May 15. Depende ko na probahan ni Nasang IATF National. May hapon sa sa may paradahan na sang DSB. Sa paradahan dira sang Don Salvador sa may dalan sang Lopisayna. Ginatamiyaw lang ni Benji Gonzales sa Gargaliano ang asawa ya si Charito. Upo dya si Angel, si Binoy, kag si CG. Aras lang kabaligya na kuwano. Sandia Milon. Kanamit dira sa may paradahan DSB sa Lopisayna. Toto Benji, Toto Binjo, way gitada. Sakon kadto lang di. Do bulubudlayaw. Sige. Enjoy na sa pagbaligya kabay pangadamo da ang mabakal sa Sandia kag Milo ni Toto Benjo Gonzales Gargaliano. Katimbang niya sa pagbaligya asawa yaw si Inday Charito, mga digard si Angel, si Binoy kag si CJ. Sige. Ining isa ni nga taga Purok Mahigog Maon barangay Panukoy ni ho. Ala ka kulo komentar sa Facebook gapangita ginigalgal ya mong ay ning taga Purok Mahigog Maon barangay Panukoy
Kakulo komentar ni sa FV niyo, gapangita gini si Galgal ya. Makakasang gini panit sa lawas ya bro. Sige ya dabla inday. Ang imo dira nga randa di kag walda-waldada. Sakay Romo pasaporte alias Kalbo, ara man sawa. Ga pamati man siya. Ako lang makuha sang milon kagasandiya pre. Maraming promosyon ni Totoro mo pasaporte las Kalbo ba? Daw mahuya man tala. Sige, alis sa report ni Akson na din aboso sa Ilwanta. Report ni Akson na Dale Salazar. Report gikan sa City Hall. Vice Mayor Elcet Pamilyara na klaro nga nakapabili nga positibo sa virus ining si COVID-19 patient number 5 sang Bacolod City. Ari ang report, kompleto nga detalye. Akson Dale Salazar sa City Hall. Akson Dale, may hapon na piskamin. Action Eric, aging klaro ni Bacolod Vice Mayor Cida Familiaran nga wala na report nga nangina negatibo sa COVID-19. Ining patient number 5 diri sa may syudad sa Bacolod nga residente sang Doña Juliana Subdivision, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod. Ini nga pagklaro sang vice alcalde matapos nga naglaptas sa social media ang report nga may isa COVID patient sa Bacolod nga sadto negatibo kag karon liwat nga natapikan sang virus or positive liwat sa COVID-19. Ang pagklaro diri isang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, never gid action Rex nga na-report nga nag-negatibo sa COVID-19 si patient number 5, kundi umalin sa hospital, gin-discharge ini siya matapos nga wala na sang sintomas nga ginabatyaga kag ginpaydalom sa home quarantine action Rex. O galing sang ginpatigayon ang swab test sa iya, nag-turn out nga positive sa gihapon sa virus sa ining lalaki, no? Action Rex nga residente sang barangay Takuling. Sa pagpasangot naton kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF, sa 5 or sa siyam ka ma-confirm cases dito sa mga syudad sa Bacolod, cleared na or COVID-19 free. Ang patient number 1, patient number 2, patient number 3, patient number 4, kag patient number 7, Action Rex o Action Eric. O galing, ini si patient number 3, apisar nga COVID-19 free na siya. Padayon siya sa gihapon nga gina-admit sa private hospital diri sa mga syudad sang Bacolod. So ang duwa nga nabilin nga confirmed case sa Bacolod, amo ni siya si patient number 5 sang barangay Takuling, kag si patient number 9 amo ning Purok Bayanihan, no? Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Samtang si patient number 7 kag patient number 8 amo ini sila ang nagtaliwan. For confirmation, naring tingog ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Si patient 5. Si patient 5 nag-positive gyapon. So ang the rest ginlit na ang ilang ultra risk kaya sige ulaton pagid ang next na swab. Never siya nga nag-negative. Yes. Pero kung siya ng home quarantine and mild at first, in fact kung siya gani asymptomatic. So, pero sa latest device, nag-positive siya gyapon. Bali, wala siya nga nag-negative, tapos nag-positive, liwatin nila siya mo. Oo, correct ka. Bali, positive lang sa home quarantine, and pag-swab, positive ang gyapon. Okay. Eric na batihan na si Vice Mayor Sid Familiaran. So matapos ni siya, siya nga ipaidalom sa swab test since wala naman sang symptoms nga may ginabatyaga. Kag dira may baluan na kung bala positibo o kung negatibo siya liwat sa COVID-19. So mula to ang paglaro ni Vice Elcid. Ngayon si patient number 5, wala ni siya una na report nga negatibo sa virus. Kundi in home quarantine siya. Okay. At ginkuhaan sang swab test. Kag nagapabilin na siya sa gihapon. Nga mayara sang virus o kon COVID-19 positive. Okay. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Dale Salazar. There you have it, live report gikan sa City Hall. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:49 na. May hapon nila kay Mikay Tihada. Gamonitor pagi sa to sa nga Facebook Live. Si Robbie Rosmi, si Inday Blasa, mayong hapon da. Kay Dave Sam Jr.
Nagamonitor man sa aton sining kapagpalaga diri sa inyo palatuntunan. Araman si Philip Laurente sang barangay Minuyan, Banwa, Samorsia. Halin sa Agasta sa gabi, masaligan ang serbisyo sa Aksyon Radio. Salamat gid Asusena Sensil. From Bagong Bayan, Sultan Kudarat, araman si Emmanuel Gargaran. Kalantaw sa itong sining Facebook Live, si Sen Arotnib Selkab. May hapon man kay Reginan Alibu Ideth. Gamonitor sila ni Apong Alagoso sa may Hacienda Mercedes, Barangay Maaw, Syudad Sang Bago. Kinatamyaw kagid ni Sheila Alagos. Sa Mamaylan City, araman gamonitor sa aton si Asusena Sinsilo. Sa Espinos 2, Takuling, ara na gamonitor sa aton si Nancy Lumantas. Jodette Calves Pamposa and family, happy listening. Sa Tangob, araman si Tami Buencochilio Baliliao. Si Nerds Sar si Puedes sang Melbourne. Si Chelsea may hapon kag sakay Nining Iwasaki. Wow, iya kapon ang pilido ba? Aragid ka monitor sa aton. Sa Hong Kong, araman si Eleanor Rigby Agravante. Sakay Larry Rico, may hapon ang maman sakay Orlin Vergara Hinsole. Sakay Tumay. Sakay Chill Zam. Sakay Noel Dagumboy Villases from Pulo Pandan. Purok San Roque Tangob, araman si Colin Garaygayo. Mayong hapon, Maribel Talavera. Sakay Jerly May Atong Salazar. Kay Mary Grace Eugenio Permin, muni mga suki sa Aksyon Radio Bacolod. Sakay Tomas Brunyola. Ara siya sa Regent Pearl, Barangay Alihis. May Saison. Sakay Madam Jane Hisolgon and family. Jocelyn Kalamaan. Sakay Tirio Savig. Glenard Antiporta. Sa Lagranghala Carlotara si Jane Marie Aportadera. Sakay Kent Bulakha Juanisa. Ara man siya ga monitor sa tono. Sakay Allen Transporto. Toto Allen sa Masville, Cubay. Mga angels ko si AG, si Joy Linlin. Mama Edna Lapar, ka-monitor gid siling ni Allen Transporto sang La Carlota City. Sakay Madam Sonia de la Torre Delgado, mayang hapon. Noel Magbanwa Lagos. Sakay Manila Terwil, Minnesota, USA. Ara ganantaw sa aton si Rizalina Alvarez. Salamat gid. Jose Mongcal Torilla, sakay Nicolda mayong hapon ha. Purok mahigugmaon. Blancada family, gamonitor gid sa aton. Gary Blancada. Salamat kay Toto Gary Blancada. Sakay Ray Jantan Villalon, gamonitor sa aton from Manapla. Bana ko si Charlie, gamonitor gid. Alin kay asawahon Susan Malacasti. Si JP Ahina, Rhea Jane Britannico, Loxin Jeremy, Loxin Jeremy sa Mandaragan, aras laga monitora. Sila ni Bernisto Losada Ryan, Hacienda Guba, Familia Bernisto da. Sakay Maricel Libuon, mayong hapon.
Sa kay Mr. Mrs. Manuel Cu and family dira sa Silay. Mayong hapon dira, no? Kay Mr. Mrs. Manuel Cu and family sang Silay. Pauline Kate do Roberdin. Ara sa Minuyan, tamiyaw lang si Pauline. Duro family, Barangay Tangob, Pamilya Celeste, Kaglabanan, Porok Miranda, Barangay Granada. Alin kay Net Caviles. Ang panamyaw nga nagpaurok-urok yun siya. Pamati diri sa inyo. Palatuntunan, no? Di man kompleto ang ilagabi ang hapon nila kon sakay SB member Henry Boy Gregas kay Madam Alma Gregas na mayong hapon ha. So lipat ako sa itsura ni SB member Henry Boy Gregas kag ni Madam Alma Gregas. Cherry Duario kag Nonoy Duario and family sa mga kids na mayong hapon gid ha. Ga pamati gid sila sa ato no. Ha? Si SB member Henry Boy Gregas kag si Madam Alma Gregas. Kaya pamati sila sa aton. Magabalik ang inyo sini nga palatuntunan pagkatapos lang sa aton dugang nga mga pahibalo. Ang sobrang caffeine sa katawan ay pwedeng Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at Una sa aksyon! Balik diri sa ato kapag pangalagad may hapon dira sa kay Harley sa Kipot Tutong 4 Barangay Pilisa. Naga-monitor sila glida. Sige, may hapon dira sa inyo.
Sa kay Armando siguro magbanwa, Nit Kabilis, welcome gid. At tamiya ko dira pamilya ko kay Teresa, Junjun, Rosana sa Barangay Kabog, Bailey, Bona Jr. Sa kay Ninita Ungsod sa Lagarangha, Pitsi Solito ang nagatamyaw. Si Juan Roberto Nanetilioso Sr. Actually, Ascobi, ano title sang jingle nga gatokar Mayo Irington. Salamat gid nga monitor gid. Damam Saudi Arabia. Ang title sila do yan ni Kwan, yan ni Loverboy title mo. Si Berhilia Pedrosa raga monitor sa ato no. No? Kami ako dira si Carlito Duro, Bernadette Duro, Lucky Duro sa Barangay Minuyan. Alin kay Pauline Kate Duro Burden ang panamya. Nagpangot gid ko. Wala ko panahon sa aton sa kapapangalagat action report afternoon edition. Magatakop ini temporaryo, balik ini buwas same time, same station, upod na sa inyo regular anchorman. Ato sini nga mga patrolyo na reporters in action nga nagpangalagay karong hapon action na boso Action Dale Salazar sa technical side broadcast engineer Nelmar Madera, backup dire kay IT expert Sel El Rey Dotilios. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, talos na ako dito temporaryo, pero kita karon sa Action Night Patrol, last 9, tuto baras 10:30. Ako naman si Action Eric Magbarwa nagasiling, salamat gid sa inyong kapabati, tubtubwas, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.